Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8 SARS, Maing Aga, Bacolod, Negros Occidental, Western Visaya. Sa malabutan sa aton nga pagpangalagad. Welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon R. Tayhupon, ini si Aksyon Brian Morden, talos nga magpangalagad sa inyo, tub-tub las 9:15, sining adlaw sang Martes. Yari na kita sa Disyembre 8, 2020 na. Aksyon Radio. Wala sang trabaho subong sa pampubliko kag pribado, depende sa private sector kung magapatrabaho sila. Depende na sa ila sining isweldo sa mga tao. Action Eden today, Immaculate Conception Action Eden, no? That's why nga waay sang trabaho mga ka-aksyon. Aksyon Hotline. Magamuni mga patinion, hilay-hilay kamo danay, pulo pang limpyo sa puloyan, di kamo sa gigwa-gid, no? Kay kung hindi man lang importante. Relax lang kamo da. Aksyon Hotline. Pahanomdom sa gihapon ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Napaidalom kita sa Modified General Community Quarantine. In short, ang standard kag stricto nga health protocol dapat sundon gud against sining COVID-19 sa gihapon. Aksyon Hotline. Las 8:07 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Radio. Ano ba lang mga balita nga dapat naton tutukan this morning mga kaaksyon, no? Tutukan this morning sa aton sining nga pagpangalagad sa mga balita lokal diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Ayoon ta karon ang patrol with Action Alvin Graba, no? Ipa-check naton na try abi ining Rosita Pension House nga kung madumduman nyo diri naga-star nagapuyo temporaryo. Ato ba lang si Novi Andico, no? Dumduman nyo ni. Amo ni siyang nadula last November 19 nga nabalaan sa iya sini pamilya Disyembre 3 na sang nagpanugid ang iya sini nga abyan. Aksyon Hotline. Kag na-interview naton to diri sa Aksyon Radio Bacolod ang utod mismo sining Novi Makaksyon until this date, no? Wala gyapon mabalaan ang whereabouts sining nasambit iyang babayi. May abduction gibala nga nagluntad sino atong mga lalaki nga naghuno sa iya to sa may 19th Street mga Kaaksyon Barangay 17 sa syudad sa Bacolod. Aksyon Hotline. After sa to, kumusta ang ginatulugan niya dira sa Rositas? Ara pa da balang mga abyan niya? Pag-insindi naton, nag-amat-amat na to sila pinalayo. Dako na mo. Aksyon Hotline. Pero check naton karon sa patrola para ma-update ining balita. Ang iban nga balita diri sa Bacolod mga Kaaksyon, kagabi na interview naton si Councilor Renisito Novero, ang committee chair sang education diri sa syudad sa Bacolod, sa nagwa nga report bala mga Kaaksyon nga kung kumusta ang nangin plano karon kag kung pwede bala nga magpatigayon liwat sang face to face na nga klase
sa syudad sa Bacolod sa dason nga tuig 2021. Pero suno kay Novero himself, hindi siya gusto nga may face-to-face anay kung amo ni ang sitwasyon. But kung may ara sang recommendation sang DepEd nga makita nila na okay na gidman, at ano bing mahimo nila kundi maupod sila. Pero pugnan man nila kahit sila man may poder sa pag-eksplikar kung kumusta ang estado di COVID-19 sa mga lokalidad. Kung matigayon ginman ang ginapropose to pag-insindikon senior high kag junior high mga aksyon, ano? Pero sa akon garo nga nga sagi gitabi ka pulok abi nga mag face to face kon pwede pa man lang mapahanunot ining modular kag online classes nato. Hindi kamo gani gusto maginuwa ang mga minor kag mga edad na kay basi mapahamak subong pagwaon yung mga kabataan para ano ipahamak pagid. Given abi nga may ara na ginman sang bakuna sa masunod nga tuig, pero latulaton talang anay kay damo gani nagakahangawa sining bakuna nga ini. Ang iban nga balita mga kaksyon diri sa Bacolod kahapon ang nagwa nga result sining COVID-19 cases, no? Ang panibag-o do 4 lang ti dumay nga balita ini sa Negros Occidental 28 mga kaksyon. Sa Kapitolyo i-follow up taman ni karon ining mga documents allegedly gikan dira sa Treasurer's Office nga ginpapagwa sining isa ka job order casual nga empleyado mga kaksyon sang Kapitolyo nga may ara sa mga pagduda karon ang pila ka mga ginatawag naton iya opisyal da labi na gid si Attorney Ray Frando Diaz, ang provincial administrator, kay do may ara gid sang mga hindi amo nagkalinabo da. Pero si saon tani karon tingala kun iblas kapitol nga do kadamo diya sa mga kamalamalahan nga katabo no. Kung hindi kadina nga nagaigo da sa tiyon sang Nobyembre 1 kag 2, may karton nga may mga unod nga bulong galakat nga butkon lang kitaon subong mga documents na naman no. Daw ginahimo nila kababalaghan ng Kapitolyo Provincial Building. Sige, hulong balan tanak karon kagiban pa nga balita diri sa syudad sa Bacolod. Dayaw gi kuno sa mga utod na ton Action Eden mo. Kundi si Mayor Bing Leonardia nagpagwa iya sang daw isa ka mensahe bla. Ini balangin pagwa diya nga ang pinaka the best kuno nga gift that we can give to our loved ones this Christmas is to strictly observe health protocols. Mayor Bing Leonardia in Ilonggo pa o Hiligaynon nga bersyon ang pinaka the best kuno nga regalo nga mahatag naton sa aton pinalangga sa sining panahon sang Pasko ang pag-obserbar sang health protocols mga kaksyon. May nagbatikos nga isa ka personan di ko lang pag-i-mention ngalan niya. Siya daw gapalagpat lang gining alkalde sa Bacolod. Singkunaan naman anong pinalagpat da? Siya hindi na iya pwede ihambal mo sina kaya nga ara sa Bible na butang. Nga ang pinaka the best iya nga gift sining Christmas iya mong pagbunag sang mahal nga Ginoo nano man ang iya. Siling ko ba ilan da iya kaya man iya style siya hindi gidya amo makasala pag itadugang sa Ginoo sina. Ang ako ni pagbasa sila do reminders mala ni kay Mayor Bing mo gali hindi ta ma-please ang tanan nga mga tawo no nga i-follow gini ang nga i-yauban abi ang palayag ni Mayor Bing Leonardia. For me duway gid problema no gali kiti isa kag isa sa aton may ara sang kaugalingon nga paghangop abi. Sige, may ara gani nga may ara gani hambal ang pinaka the best kuno nga gift sining Christmas sa Bacolod. Hindi ya kay strictly nga pagpatuman sining implementation abi sang health protocol kundi hospital. Damo ginabalaan mga utod tano para lang gid bla ka komentar bisa ano na lang madumduman nila pero okay man kay para at least ang makahuna-huna man blang iba naton nga mga public officials diri sa syudad sang Bacolod mga ka-action. Sige, balikan ko na karon ang iban nga mga balita sa lokal. Ang mga balita sa national ti Ariho kay ang subong adlaw nagtulog lang ta kagabi amo nang akon permi linyagin mo nagtulog lang ta Lunes ang gabi pagbugtaw ta pagkaaga Martes lain na ang presyo sang petrolyo mga kaksyon. Imagine mo na nga ang ang gasolina nagsaka na naman sang 25 sentimos do ginaamat-amat lang ta sa mga petroleum companies no. Do ginaamat-amat nila dido sa mga presyo nila. Ang diesel naman 40 sentimos gido
ang kerosene iyang 60. Imagine mo na ha, last week mga kaaksyon, kuan inang tagsobra piso ato. Grabe gini mga petroleum companies mo naga pinagusto na gid lamang ini sila mo. Sano pa ni sila matulupangdan ni Presidente Rodrigo Duterte man ang oil regulation law amo ning tutukan taman abi before mag step down abi si Presidente Rodrigo Duterte or matapos ang termino rather sa 2022. Kaya kaluluoy na gid lamang kita mga kaaksyon. Sige, kagabi si Presidente Rodrigo Duterte may ara sang address sa aton siring nasyon mga kaaksyon. Sa din isa diri sa ginpalayag niya nga on 2021 totally 100% ipabanya na gid Action Eden ang pagpalupok sa pungsod Pilipinas sa panahon sang pagsaulog sang bag-ong tuig. Take note ha, 2021 pa, meaning kung mahitabo ining pagban ni Presidente Rodrigo Duterte, matabo pa niya sa pagsaulog naton sa 2022 nga pagbag-ong tuig. Amo na iya, kay sini iya nga 2021 celebration ta sa masunod nga mga sinimana, pwede pa makapalupok no? Naka-interview na tadi gani kay Sir Ernie Pineda mo. Namangkot na ta sa lugar kung din pwede baklon anong mga protocols. Galing kay kung gustohon sa presidente ng himuon gidya anytime pwede na maubra basta susto lang ang proseso. Ti amo nang gusto matabo ni Presidente Rodrigo Duterte nga dapat sa pagsaulog ta 2022 wala na sang palupok pa, sundon sila sa Davao City mga kaaksyon. Ati okay mana ang iban nga balita sa nagligad nga simana ginahangkat ni Senador Bongo mo si DOH Secretary nga si Francisco Duque III nga amo ang una nga magpa-inject sining bakuna kung may ara na ginman kita available dire sa pungsod Pilipinas. Tigin baton ini nga pagpanghangkat ni Duque mga kaaksyon. So mapa-inject ko yung una. Hindi magproblema Senador Bongo. Patilang tawon ta ha, bulubantayan tani kay ang target sang gobyerno Pilipinas sa pag-abot sining vaccine mga kaaksyon. Una nga pang-injikan amo iya ang mga frontliners, military kag kapulisan. Sila gid ni, dali gid lang. Ari naman niliwat si Kuano, si VJ ni siya man. Ari bla nagahatag sang commercial niya ni. Ano-tano tani siya diliton Action JM sa pagkadamo-damo ipang dilita ni gani ay ididuan ni temprano pa kay hindi ta kabasa di sang Kuan sa mga mensahe sa gisa diya ka pamaligya sa aton nga online video yaho sa giya pangtag ni mga listeners naton nga gakatak-anan ni sa iya. Oo, dapat ni pabayron ni sila tax di sa Pilipinas kay sa Sige. So ang vaccine na ini mga kaaksyon sa nahambal ta na dason nga tuig daw sigurado na gidman. Amo na hambal naton gani according sa mga eksperto, ang vaccine iya ginahimo Action Eden antes maprubahan tag 5 to 7 to 10 years. Ang vaccine nga ginatawag. Pero bangod siring COVID-19 nga tuman kadelikado, ginhimo sang aton siring nga mga eksperto nga pulo tubtob isa ka tuig lamang na human ining vaccine nga ini. Kadamo sa mga producers, tido 3-4 na ka mga producers ang 95 to 98% epektibo mga kaaksyon nga ti pasalamat kita nga ara na naginhimo silang instrumento. Ti kabay pa no si Duque ko na mauna paturok ka kag ang pulis, military, frontliners kag ang mga pigado Action Eden. Abot si Action Eden kung mapa-inject ni kung may bakuna na. Gadwa-duha so paminsar pa sa ti mga pigado kuno unahon gid ti dalalasa tadi kay pigado kita iya. Tani guro unahon tong may kwarta kay sa nambal ko na do amo ni silang una gito damo permi positive ng mga libod suroy blang nga sige lang lagaw sa iban pong Kagabi sa address ni Presidente Rodrigo Duterte mga kaaksyon, isa man diri sa tupiko ngaton sini natulupangdan kag nakahatag interest ta aton. Amo ni ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga wala na sang may matabo pa mga kaaksyon nga pistoks sa tunga sang National Democratic Party mga kaaksyon and the front dalagid lang
NDF sa pungsod Pilipinas kag New People's Army suno kay Presidente Rodrigo Duterte. Action Hotline. In fact gani gin palayag yaman diri nga wala naman sang ceasefire nga ideklara antes nga ni siya magpanaog bilang presidente sang pungsod Pilipinas sa 2022. Action Hotline. Siya wala na sang ceasefire, wala naman sang ginatawag nga peace talks sa tunga sang CPP-NPA mga kaaksyon kag why na dulaon na ginpatay na totally ni Presidente Rodrigo Duterte ang ini nga mga plano sa batok iya sa NDP, NPA pati na ang mga legal front sang ini nga mga grupo mga kaaksyon. Action Hotline. Why na tanan pero nagsabat gilayon diri si Bayan Muna representative nga mo iya si Carlos Zarate makaksyon. Suno kay Zarate diri sa dapat ikonsiderar ni Presidente Rodrigo Duterte ang peace talks. Oo, nga ginatuyo sang mga tawo nga ginatawag armed conflict sa pungsod Pilipinas para magluntad ang katawhayan. Action Hotline. Kag ginaduso man diri ni Zarate mga kaaksyon ang pagkuan. Ginaduso man diri Action Eden ni Zarate nga kung pwede unta to na ang red tagging na naman sa mga tawo ilabinagid nga yara man ang iban gani nagapungko bilang opisyal sang gobyerno. Action Hotline. Masulusad ja ini no ang amo sini nga kaangay kay kabalo ka once the president gani maka-mention sina makahambal pronouncement siya abi nga sitwasyon abi ginasigurado ginaya nga himuon niya gina bisan kung kaisa daw hindi be successful nga 100% importante ni himo ya. Action Hotline. Dali lang ko ma-pause lang ko for a while dali lang gini. Guys, pasta? G. Hotline. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad ba ka-action sige gina-try naton na tawag ang aton sini resource person this morning regarding sining palayag ni Presidente Rodrigo Duterte angot iya sa Trial and Biliwat Action Eden gin-text ko na siya mo. Action Hotline. Sa pag ban na no ang pag-untat rather sining nasambit iyang peace talks kag wala na sang solo ceasefire pa kay usual ginahimo sa aton gobyerno kag New People's Army ang ginakabig nga mga teroristang rebelde mga hubon sa Pilipinas during iya sa Paskwa sa mga Disyembre bla may mga ceasefire nga ginapatuman diri bisan pagani mga Biyernes Santo kun ano dira nga mga adlaw kag mga panahon abi nga daw ka special sa aton abi. Action Hotline. Ginahimo ina ni Presidente Rodrigo Duterte kag subong man may agreement ini sila sa New People's Army kag iban pa nga mga terrorist group mga kaaksyon. But last night si Presidente Rodrigo Duterte gintapos niya na ini. So why na sang solo ceasefire pa nga matabo mga kaaksyon. Tapuso na gid ini kay why man guro kabuluhan para sa iya kung nga ang amo ni ang tinutuyo ni Presidente Rodrigo Duterte. Action Hotline. Ano bala ang reaction diri sa mga tawo kaangay sa mga nagapungko sadto bilang representante sang Bayan Muna. Kabalokang Bayan Muna ang iban pagid nga mga activist group ginakabig ini sila nga mga kwan nga mga legal front sang aton sila nga gobyerno mga kaaksyon. Ini bala makahatag sang dako nga problema sa ila sila nga hanay. Ini bala ang makahatag sang dangerous man sa ila sila nga kabuhi ano nga sitwasyon. Action Hotline. Aton bi pamangkoton diri nga aton sila nga resource person. Online sa hotline. Online sa hotline. We have on the line makaaksyon bana okon former Bayan Muna representative attorney Nery Colmenares. Sir, gandang good morning sa imo dira sir.
Aming aga, Action Brian, kag may aga dira sa atin sa Bacolod, kag sa Negros. Aha, salamat gid sa time, sir. First on the line, Okay, any reaction, sir, sa ining pagpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga wala na ceasefire, wala na peace talks nga mahitabo pa hasta magabot ang iya sinitinion nga magtapos ang term bilang presidente sa Pilipinas, sir? Yes, well, actually, ang ceasefire, syempre, desisyon na yasang gobyerno kag sang AFP, kag sang NPA man no? So, Yes, sir. man ta, dira sila privy. So, they decide kung panglantaw nila may ceasefire, may ceasefire. Kung panglantaw nila, so, duwa sila, may panglantaw nga wala ceasefire, wala ceasefire, no? Mhm. Pero ang akon lang dara ang opinion is bilang isa ka peace advocate, whether may ceasefire o kung wala, tani tayo nun lang nila ang peace process. Mhm. Kaya ang peace process, una anay, it will address the roots of the conflict. Nga may gera sa aton. No? Ang nga may gera sa aton, nga may tao kanto sa bukid, kaga interest sa NPA, kaya kabalo, no, mismo nakambal sila, nga, may injustice mo, may poverty mo, may discrimination, etc. Mhm. So, dako nga bagay na siya kung istoryahan nila lang. Tugod kay, bawa, ng ilang nga istorya na to si una, bago nag-break off, pagtula sa kontraktualisasyon, di ba na? Mhm. Pataas ng sweldo. Amo na to kinistoryahan nila Yes, nga, yes. nga mga butang. So, kanukon bala. So, at least the peace process will help para to magundad man ang aton kahirapan sa Pilipinas. Secondly, Mhm. tanan mo kita Action Brian, gusto ta naman ng peace diri ta Yan. matapos ng gera sa aton kag Di ba nakadekada ni? sunod na henerasyon hindi makapareho wala nga may gera gyapon no. Mhm. So kapalo man tatanan nga hindi na siya ma-resolve, tugtog na hindi ma-resolve ang rason kung nga may gera. Mhm. Kung sila poverty, injustice. So, amo na nataning akon nga posisyon nga tani bisan may wala ceasefire o may ceasefire basta dayon ang peace process. No? Mhm. Action Brian, tanan mga peace process sa bilog nga kalibutan, may mistrust gina sila. Yes, yes, Both correct. sides may mistrust. Mhm. So, masiling ang AFP, yung NPA gusto lang nila sa peace process para lang maka-expand sila, maka-organize sila. Aha. Ang NPA naman masiling, ang gobyerno gusto lang nasang peace process kay counterinsurgency nila alam mo, Mhm. para magwa mga consultants namon, takpon nila, patsyon nila mga consultants. Mhm. So style lang na nila ang peace process para kami counterinsurgency. Mhm. Ako naman, accepted yan may mistrust, may charges, counter-charges on both sides sa bilog na kalibutan. Aha, aha. Pero may ara ang mga peace process, Action Brian, na despite the mistrust, at mga charges, counter-charges, nag-succeed sila So, for example, ang Irish Republican Army, wala gid sila nagdesisyon sang ceasefire yan. They bakang gid sila yan during their peace talks. Kaya lang yung peace talks nila, mga 1970s to Mhm. Kaya lang yung peace talks nila, wala lang sila ceasefire kasi silang sang rebelde. Hindi kayo mag-ceasefire kay kung mag-ceasefire kami, inabira nyo pagyapon kami, ako manambal sing gobyerno, hindi kayo mag-ceasefire. So, wala, decision nila na yan, pero ang peace process, yun dayon nila. Kag nag-succeed Mhm. ang wala na sing gera subong sa Ireland. Wala. So, na ginaano ko, there will always be charges and counter-charges from the military, from the NPA. Pero they have to overcome that. Kaya yun lang so masugod ka, mistrust, after some time, at least little by little, na-establish na yung mga parameters, kasi at least na yung madayon ng peace talks. I see. Pag-insindi ko gani diri sa Asya lang alone attorney daw ang Pilipinas na lang niya sa gipakig-away sa ginakabig nga mga terorista sa iban nga mga pungsod daw ay naging to attorney, no? Well, ang diri sa Pilipinas, ang active nga may among sina is the Philippines, no? Ang Indonesia may man sila to armed group, no? Pero hindi ka pareho katako sa Sa Pilipinas. Pilipinas, I see. Kag siguro ang sa Myanmar. Myanmar may armed group sila sa Myanmar. Aha. Sa Sri Lanka may armed revolution din doon. May hindi man but still whether or not kamo sa armed struggle sa bilog na Asya o hindi. Kita tanan gusto pa ni nato matapos na Kagkabalo lang kita, kagkabalo man ang gobyerno hindi na siya matapos kundi ma-resolvar.
ang roots of the conflict. I Nga see. nga ang tao, kay isa na nung mapistoks mo dapon, ara magyapon ng poverty, ara ang injustice, ilugos ang bata ko, o ang mangrano na nagugos, o etc. Lagaw-lagaw lang sa plaza. People go for different reasons eh. Aha. So, that's the problem na dapat isolve yung mga, hindi man absolute nga masolve, kundi at least a step in the right direction Yes. para ma-eliminate ang poverty. Just start lang anay sa contractualisasyon. Ang injustice, start lang anay dun sa pag-weed-out sa mga corrupt na mga justices or judges. Along the way, we will achieve that. So I would really love to see peace a just and lasting peace in the Philippines. Aha. Sa imo pananaw, attorney, ano ay hana sa likod sini nga anga mo naman ingin palayag ni Presidente Rodrigo Duterte? Well, sa Senate hearing kasi, din-mention na siya, pamangkot na siya ni Senator Lacson. Because ang committee ni Senator Lacson was the Committee on Defense and Peace and Reconciliation. So, ang point dito, ang red tagging. No? So, ang red tagging, ang isa ka, pamangkot sa Senate hearing, hasta ni siya sampo. Hindi ka mag-file siyang kaso sa korte. Kaya wala mo kamo ebidensya. Gusto nyo, mga red tagging sa publiko. Yes. So, what will happen? Hindi ba pwedeng solusyon nila niya sa problema natin? Ang pamangkot ko sa Senate hearing, na ako gusto niya i-destroy ang bayan para hindi makakampanya na sa eleksyon na na-destroy kami. Halimbawa lang, na-destroy kami. Hindi matapos ang gera. Hindi man that's where it started. So, yung senator lang, nga, yung peace process, bakit? So, the military said na, hindi pwede. Kasi, ginahimula na nila for, para lang for their own advantage. Hindi, mo muna hambal na. Ginahimo na ng peace process para lang mapatay ang mga consultants namon, ma-identify nyo, ma-prison, counter-insurgents. It's a given So, karon nag-react siguro si President sa statements ni hindi lang si Senator Lacson na damo na naghambal. Gani, mag-peace na lang pisa. Kagamos ang pungsod da. Kaya kung red tagging, adlaw-adlaw, may away, adlaw-adlaw, may... So, that's probably why the President reacted doon sa statement ng peace. Aha. Regarding gihapon sa ni peace talks, attorney, bangod sa paghambal ni Duterte nga wala na peace talks, nabutang ayhan sa danger ang kabuhi sang mga utod ta nga ti amo nang ginatumod ni Presidente Rodrigo Duterte? Well, actually, dati na even without that, siya ng part naman siya sa red tagging, di ba? I see. Ang problema niya, nahambal siya nga, I identify you, Congressman Zarate, or whoever, as a CPP. Ang problema, kumagutong siya, anong proof mo? Wala lang. I personally know them. Therefore, di ba lang, kaya kung may proof man siya, idugay na nakonvict kami. Dugay na kami na priso. Kasi din na-testify kontra sa imo, di ba, sa korte. Pero why man, ang pattern diri, action gaya, nakita namon. Singuna red tagging, Red October, ang mga CPP, ang Liberal Party, at mga pila ka-eskwelahan to kuno, nag-plot nga iaw si President Duterte. Nagsali silang ang Liberal Party, wala mo kami labot na yan. Wala kami yan. Kung wala niya plano to oustin. Kasi ang turatabo sa Red October, wala man lang to. Wala mo sila ebidensya to. Tapos ang ko iba lang to, yung Darhira Party. Ato man to ang liwat ang CPP, ato na naman to ang mga posisyon, ato naman to mga obispo, bishop, pagkatapos, parang demonstrasyon nga obispo, si Bishop Bacani, Bishop David, si Bishop Sok Villegas, presidente sa CBCP. So, magdalay mo silang mga akusasyon, why man ito? Ito bang makabayan naman? Ang pangantaw ko dire, ang agenda dire yan siya. Of ang isa ka-agenda sa red tagging is stifle na lang dissent. Nga ito, hindi ka na lang mag-criticize. Kasi marintag ka. Ni President Marcos, action gaya, wala ka pa tumatawo. Si Bishop Kritiko ni Marcos, tinatawag niya siya nga Commander Tony ni President Marcos. NPA, kabalo ka man tanan na disagree NPA na dahil tayo sa gobyerno. But anyway, pero ang second reason nila, pangantaw ko ito opinion ko na to, is
i-weaken ang opposition sa 2022. Kaya nga, ano man matabo, taga man sa Bato Action Brian, kami sa Makabayan, kakampanyahan din namon ang any presidential candidate ni President Duterte. I see. And Okay. we will campaign for the opposition. So if they're going to destroy us, if they're disqualified, klaro ng agenda disqualify, expel sa Congress, Aha, kaya kung disqualify mo Makabayan, paano pala makakampanya, di ba? Yes. So that is their agenda nga second. So red tagging is the use of public funds to vilify dissenters and even weaken the opposition. I Ano see. na ng problema da sa red tagging? Public funds, kwartasing tao ginagamit nila. Billion-billion in the midst of pandemic para lang sa ilang electoral agenda. So all of this, gali attorney, in connection na nigali sa 2022 nga ratsada sang elections. Ano? Nga nakambal ka attorney nga para mag-weekend kamo nga ang ilang grupo medyo nagluyaman. Sorry, Oh, Mr. Chappy ang bot silingon mo para magluya ang grupo ng oposisyon nga sa ilang nga grupo subo nga luya sila nga kinanglan nila i-wake ang grupo sa oposisyon sa right and there mismo. Correct. Walang tawa bala ang surveys. Ang surveys, bisan sila nag-commission, duwa man ang kandidato nila, Action Brian. Duwa man ang nga. Wala kita ka-figure sa survey. Ang ka-figure, hindi mo man siguro masiling din ng oposisyon, Yes. maliban kay Leni Robredo, Aha. pero hindi sila administrasyon. Sino yon? Baseball, Manny Pacquiao, si Isko Moreno. Okay. So, medyo worry sila nga ang nga doon kakandidato. Why did the figure sa survey, even in their commission survey? Aha. Sino nga kandidato nila attorney nga daw ay gidya saka sa survey way gasulod? Sino? Sinong kandidato nga nila nga ginabot sa lingon mo nga daw pigaw ang sa survey? Well, kasulod-sulod, pero hindi siya 1 or 2. Aha. Ang 1 or 2 per me, ginaagawan sa tatlo ni. Pacquiao, Isko Moreno, Grace po. Grace po. Para masiling iba, hindi man na sila opposition, posible. Yes, Pero yes. si President Duterte sa 2022, Aha. kabalo siya nga makasuhan siya. Just like other presidents, pwede nga mapriso siya. Aha. He would like his candidate, Mhm. a trusted candidate, to win the presidency, di ba? Para lang, medyo insurance mo eh. Pero ini sila nga mga nagka-figure na hindi administration candidates. Sa panglantaw ko lang. Kung siya salig, pwede kung presidente na sila, kung may kaso na siya, masiling si Manny Pacquiao, si ano man niya utang kung kabalas lang sa ito. O gani nag-contribute sa kampanya mo. Di wala man sila yung utang nga kabalas lang kay President Duterte. Sila Isko Moreno, si Grace po gani, kontra niya pa na sa eleksyon. Aha. So, hindi siya trusted. Ang trusted niya lang yung dua. Kaya ang problema sa Malacanang Action, Brian, electoral history has shown na ang Filipino people do not vote for the candidate of the incumbent president. Ito na si una. Do history na sa Si aton di. Gloria, si Ramos, si Dinesia, Pirbe, Gibo. si Gloria Arroyo, si Gibo Chidoro, Chidoro. Oo. si President Aquino, si Marojas. Marojas. Pirbe. The Filipinos daw, according to the study, Mhm. electorally do not want the repeat of the incumbent. Incumbent. They don't want to vote for the candidate of the incumbent. So that's a second problem. Historical electoral history kag ang surveys themselves I see. Aha. na wala nagpakita na nasa 1 or 2 ang ilang kandidato. So they really, panglantaw ko, they really want to weaken the opposition. Kag wala man kami claim sa Makabayan Brian, na kami ang pinakamalaking makinarya sa electoral. Pero Makabayan, may national machinery kami ng mga dedicated campaigners who will definitely campaign against the administration candidate. Kakampanya kami for the opposition. Taga na isa ba ito? Hindi na mabayindro niya sa 2022. That's why they want to weaken the opposition by destroying a national machinery that will campaign against their candidates in I see. 2022. Ginbutang niya si Manny Pacquiao, senador sa pagka-presidente sa PDP. Guro salig siya attorney, no? Butang niya presidente gini sa political party nga ini. Nga, President Duterte doesn't really, hindi naman partido ang PDP. Kung Hindi sabagay. niya PDP. Well, ginimo niya partido ang PDP for convenience sa eleksyon, di ba? Yes, last So, year, hindi naman siya, 2016. pag wala na siya, pong na si President Duterte. Ay, PDP, kita mo si Pimentel, presidente mo ng PDP, si Mima, ba't yun? Kasi ang PDP sila, Ebot Alvarez. Ako, wala ako yung translation kung sino ang
I don't think President Duterte cares about political parties. I Ang see. pagdaog niya was not about political parties. It's Aha. about himself. Yeah, it doesn't matter kung ano political party niya. Aha. I don't think it's a major thing sa kanya Aha. na See. kung sino man yung presidente. Aha. Dili, Si Bebot Alvarez, Speaker Alvarez, kanina ang presidente si Una, Aha. piraman ko. Yes, I mean, hindi yan may major sa kanya. Mga political parties na yan. Aha. Diri abi sa Negros ka Bacolod, medyo late kami, minutos lang sa mga news dira sa Manila. Pero sa paglantaw, attorney, sa iyo paglantaw-lantaw abi subong Manny Pacquiao medyo ginapagwa na ang names ni. Si Inday Sara Duterte, posible man ayhan nga itulod gid ni Presidente Rodrigo Duterte anak ya nga magasalo sa iya sa ding In fact, siya ang dynasty. most trusted possible candidate. Kung Aha. sila ni Senator Bongo, of course. Bongbong So, pa. you know, daughter mo yan eh. So, i-trust na kung siya ang presidente, of course, she will defend you. Diba? I see. Aha. So, yeah, it's very possible that it will be Sara Duterte. So, yun lang ang problem nila. Si Mayor Duterte, Mayor Sara Duterte, Aha. did not capture the public's imagination in 2019. Ano na ang problema nila nga ako? President Duterte sa 2015, naglibot na sa Bilog ng Pugsod. Medyo na-electrify niya ang public. Diba? Kasi magaling siya magbukada, di ba? Si Mayor Sara kasi, she went around in 2019 kasi ginimo siya nga general, ano tawag dito, campaign manager sa administration senators, di ba? Siya yun. Yes. That was actually the signal na you go around, President Duterte. Yung mga regional group na siya gani. Hindi siya nag-capture sa public imagination. Napirdi pa mga kandidato niya sa Davao. Di ba? Pirdi sino ba to? Yung kalaban ni Bebot Alvarez. Aha. Yung mga big politicians sa Davao del Norte na pirdi ang hindi niya na-command eh. So ang tao daw hindi electrified with her as president. Si President Duterte is lain na klase sa 2015-2016 eh. Grabe, pag magambal eh, you know. So mo lang naabala ang problem nila sa 2019 hindi na-translate into electrifying popularity si Mayor Sara. Aha. So yun. Nag-olompisa na gid man eh. Lapit na gid man October next year ang filing of COC ti amo na ni. It's 10 months. 10 10 months months from ago. now. October 2021, filing na sa certificate of Yes. candidacy. And usually, Action Brian, when it's filed, the incumbent president gradually becomes lame duck. Yes. Diba? Eh, wala na siyang tao, sino masunod na presidente. Correct Hindi na. hindi na yung, tapos na yun eh. For all intents and purposes, once the certificate of candidacy is filed in October 2021, Aha. that's it. I mean, you know, we're now going to talk to the presidential candidates leading the survey, I not see. the incumbent president. And history yan eh, magiging lame duck ang presidente when the campaign period starts. Aha. Anyways, attorney, salamat pero ini last pamangkot ko sa imo depende. Ano tikang mo ya 2022 attorney? Kiti kabalo naman kita nagsenador ikaw before. Aha. Kabalo ka, Action Brian, ako nakambal na ako sa mga kabayan. Na-retire na lang ko. Na-retire na lang ko. Of course, may convention pa kami. Yes. We decided. Pero pwede mo lang po yung mag-human rights lawyer. So, kapahuway na ko. Okay No, na. it's good to practice your profession. Aha. Yeah, so, yeah. Yun ang personal ko na. But let's see, sa Yes. convention, kung ano ang desisyon. Kay Ano? talking of deserving person lang nga mangin official sa gobyerno sino pagin pangitaon ta ni Grusanon. Way ko yung nagabaligya sa imo pero inang proud kitab lang nga may kaangay sa imo nga halin sa Bacolod kag Negros nga So, nagaambos. salamat din, Action Brian. Yes, Salamat, attorney. Kito. Tumalag nina. Kay diri sa aton kabalo ka nag-attorney way gid senador nga inablang Ilonggo blang nga pareho subong istoryana ita duara lang tayo kapihan blaya nga Ilonggo. Oy, Kuya Kwarta, Action Brian, senador, 300, 400 billion kinanglan mo lang yan. Pigado, tayo nga congressman. Alam mo, hiibot, ha? Sige, layo pa man to, attorney, ha? Basta may mga changes pa man, ano? Sige. Attorney, salamat gisi mga time. Good morning. Salamat, Git. Maying aga. Maying aga. Yes, attorney. Action Hotline. Anay, bayan mo na representative, Attorney Nery Colmenares, Bacolod no, Negrusanon, mga kaksyon, Ilonggo, Action Hotline. naging kongresista, sa party list, pero naghandoman ko taning magpungko, senador, wala gid nangin mapalad. Action Hotline.
Si Attorney Colmenares, amo ni siya ang tiyo, para makilalaan nyo pagindang iban bisbay kabalo, tiyo ini siya ni Madam Angel Locsin. Action Hotline. Tiyo na siya, kita mo tsura lang nga doa, kahawigid. Oo, si Angel Locsin galing dagdar na tuya mo. Action Hotline. Si Attorney Nery Colmenares, yati abogado, aksyon eden, no? Sige. Pagbalik naton karon mga kaaksyon. Anyway, salamat gid at Attorney Colmenares sa mga information gin padangat mo diri sa aton sa Aksyon Radio kag sa mga listeners naton. Pagbalik naton, try naton ang buton abing alkalde sang Don Salvador Benedicto. Sa sini nga mga sinimana kadamo sa nagapinamangkot sa ako from various places diri sa Negros Occidental. Kung pwede sila kuno Action Eden nga maka Christmas party yas Don Salvador. Action Hotline. Kay kabalo ka sa Don Salvador, saka ka to, bisan magpundo ka Action JM da sa kilidalan sa may dalom kahoy, kag magbutang sa imong nga daw habol nga dala, pwede ka na ka Christmas party kung magpulo picnic to. Action Hotline. Nan, hindi lang Don Salvador, may Sipalay, Hinubaan, ang ginasaka, pero may Action Eden, gani Action Dorel sa Silay, no? Silay, may Cadiz, Pakita, may kundiin-diin na lang. Pero do kadamo gid nga pamangkot to sa DSB kay bisan din na to sila ma-posting mo pero may pwede ayhan maka Christmas party kamo didto abi ang large numbers ang aton sini nga mga utod or makatipon-tipon didto. May discretion ining LGU po kung anong ilas ito nga pagdumalahan man. Action Hotline. Pagpabalik ka ng tiwantang patrol nga malambot ta sa gin-check na Action Alvin Graba dira sa Rosita Pension House. May connection sining pagkadula ni Madam Novi mga kaaksyon. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. May aga lang kay Madam Jocelyn Libon Dispoho, Michael John Season. Good morning, Sir Brian. Have a blessed Tuesday. To all Energy Fans Club, Schoolmates 92, Raymart, Fevy, Mary Ann, Catherine, Karen Rose, Elizabeth, greetings from Chato Elias, Paranaque. Salamat! Si Yodge Nollard Araman, naga-monitor man si Christy Arivalo. Good day, Maxon Brian. Naga-monitor kami sa Valladolid. Tamiyaw ko ng family Cagayanan, Dolor Fino, Hilarso, Porce, kag Poricel, Malapitan. Ay, nadula. Daligid lang. Malapitan na utod. Happy birthday sa bata niya nga si Romar Arivalo. Salamat. Si Alex Montesa, Attorney Colmenares, good morning and advance Merry Christmas ko na. Franco Villanueva Osorio, good morning lang da sa Maxon Bry. Good morning man. Ann Bella, naga-monitor man. Have a blessed Tuesday. Alex Montesa, peace talk sa administration sa mga rebelde mangin fish. Bray, kaangay isang palpak nga war on droga niya, Sir Bray. Christ, Kerry Paul Javier Tanatan, good morning, Idol. Handsome Sir Bray, just to greet happy birthday to Mama Mary. Please heal the world, the whole world. Tuod man, no? God bless as well. Pray for us. Amen. Watching from San Enrique, God bless. Ivan Nisa Esperta Giliang, good morning, Sombray, kasabad sang spammer, no? Sa mga messages, ga-reply sa comment, Bitcoin, screenshot ko, pero hindi ko lang pag-ibutang sa comment. Sabad gani, hindi ta kabasa, may lang kay active ni si Dasig Section J, mo pinang-delete na yun kay, hindi ta mabasang iman. Ang plano ni Lola Briones, Sir Bry, nga face-to-face classes, wala gid na may madangtan nga maayo nga resulta. Gusto lang na ibalik sa face-to-face classes kay base wala na gid pundo ang local school board nga kuot-kuoto nila para sa yagangyang nila. DepEd pwede nyo na naman ibalik ang cultural sports activities nan. Kelly Jelly, good morning, Son Brian. Happy Tuesday dira sa aton pero daw maulanon dira. Keep safe lang everyone. Greet lang all Salvadorians and Mr. B-Boy Villasor of CMO Sectoral. Monitor gid dira sila sa US. Jocelyn Song Comedia, salamat gid sa pag-monitor. Eric Liano, naga-monitor man, watching live Cadiz City. Advance Merry Christmas mga kaaksyon. God bless. Salamat. Roth Kuzawa, Delilah Ikaday, naga-monitor man. Buloy Palaboy, hikog ka na lang. Sarati. Perte pa gid ya. Franz Duay, Action Bry, good morning. Kumusta kung mga mo sina nga may vaksina kabay pa nga amo na ina ang sabat sa aton pangamuyo. May vaksina gid man.
Veronica Santillan, Manukan, okay, salamat. Lilia Taton, mag-message kami na sa Action Radio, nag-reply ga offer investment pa si scam ni base bala maintuan ang mga listeners ng Action. Hindi nyo gin pagpatuli na, bausus ko. May Esmeralda Dolido, Alex Montisa, sabad sang spammer. Oo, Bitcoin na sila. April Banaag, naga-monitor man na more power and God bless mada sa imo. Sir Bry, kung may ara man gid nga challenge si First Lady Bongo, amo ni si Madam Muka para mapa-inject, para balanta kong matunaw siya. May ara pagiging suspitsang pumuluyo mo nga ang ining injection daw nga vaccine pero tiya ka ang mind sang utok sa mga tao mo. Magpa-inject ka na, hindi nakapamata kay para mamat-amat kung ubos ang tao sa kalibutan. Pati ka na sa GM. Pero tiya mga paino-ino sa publiko, ya ka mga alam mo. Ang pagsaka sa petrolyo, Sir Bright, tanda lang na improve ng aton nga ekonomiya. Gani man. But silingon, need na mag-bike-bike, ibutang nyo lang anay sa garage ang mga fancy car nyo. Pangalimog gatong. Sir Bright. Alex Montisa, sir, gaya ko na bisang imo nga bike bala, sir, basi may sobra ka da para maka-bike man ko. Sukton ko ni si Sir Alex bala. Upod ta bike, sir, ha? Gaan mo ko da, sir. Jose Mongcaltorilla, naga-monitor gid, God bless man. Elizabeth Malaka, Ganmala. Good morning, Sumbray. Happy holiday as we celebrate the solemnity of the Immaculate Conception today. National holiday to celebrate her feast and the principal patroness of the Philippines. Stay safe, everyone. May God bless and protect all of us. Protect all of us against pandemic. Yes. Amen. April Joy, Buena Flor, Gaston. Good morning, Action Brian. Watching from San Enrique. Keep safe lang. Action Brian kag Energy Funds Club. Lilian Hamandron, Balagosa, naga-monitor man. Merry Christmas gift ko para sa mga bata ni Gayan and Vladimir. Ay, hi, grabe. Ara, naga-monitor si Nanay Lilian, no? Dira sa, di kasubong na sa Kwan, sa Estefania kasubong. Oh, hinagudlag ko na to sa mga babies, sa mga duwa ko ka mga busisi sa una mo. Mga boss ko ni sa una sa Palawan Pawn Shop. George Gargasiran, the best gift man nga mahatag nila sa mga tao, mauntat ang overpricing. Morning action. Zoraida Lucero, naga-monitor man. Thank you, kid. Careful, araman. Alex Montesa, pag ang palupok nga upod niya nga nagpa-blatter si Bray, na contact mo siya. Ang palupok nga upod niya nga nagpa-blatter. Ambot Heartbreaker, pwede po pabati sa mga kamag-anak sa Pulupandan, Etienza family. Yes, ara. Lilia Taton, naga-relax kami diya. Mati Action Radio. Salamat. Flora May Bacoli Mirasol, araman. Alex Montesa, babae, nga ginabdak. Mary Ann Lapalam, Action Brian, good morning. Heartbreaker again. Homa Lomina, salamat gid sa pag-monitor. Balikan ko bis Dalombe. Felicito Garaygay. Good morning, Action Brian. Salamat gid sa news update. Monitor lang kami di Action Radio. Lihog lang ko Tamyaw Family Garaygay sa Bacolod. Kag Kabankalan, God bless. George Gargasiran again, face-to-face class kay para magsaka COVID cases kundi damo mapabaksin. Bilin Salaw Araman, Lilian Dena Araman, Ed Antihos, naga-monitor man sa Canada. Marilo Villar Tanaman, good morning. Action Bray, gatamyaw si Makmak Pugaw. Happy birthday, God bless and keep safe man. Jen Soltang, M. Colimbo, sorry. Hi, Action More din, ginagreet ko ang family Rizuma kag family Colimbo, God bless sa aton tanan from Maymay Barangay in Claro, Binalbagan. Stephanie M. L. Reyes, naga-monitor man. Happy birthday kay Nanay Julieta Reyes. Thanks, Action Bray. Happy birthday. Sige. Dira lang ko anay hasta, maparelax-relax ko. Akon nga puwak ha. Balik ko na ginugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog.
Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sumsang ang mga kaintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman.
first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan ni Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pangalagan Aksyon Radio Philippine Standard Time last 9:02 na kita. Duga ka pagin mensahe sa aton sini nga mga utod na sige action eden na. Try na lang contact sini Matinion. Happy birthday kay Tita Tess sang RTC Bacolod Brand 64. Madamo gid nga salamat. Palupok. Ikaw, Sir Montes, sa ginabutang mo ko sa alang-alang. Sherilyn Oro Javier, nag-monitor man, sinimat tinion, na always good, no? Santo Niño, Barangay 2, Bacolod. Wilfredo Nim, good morning, Action Bray. Bacolod, watching from Las Piñas City. Salamat gid sa pag-monitor sa sining mga tinion, no? And daligid lang Felicito Garaygay. Good morning Sir Brian. Salamat gid sang news update monitor kami di Action Radio. Daglang tamyaw sa Garaygay family sa Bacolod kag Kabankalan. Sige. Gonna try naton contact sa Sinimat Tinion si Mayor Marcelin de la Cruz sang Don Salvador Benedicto. Ano ba ang ilang pagsulundan dito sa Don Salvador Benedicto? Kay kabalo naman kita nga ang Don Salvador subong daw kwan gid ini siya viral gid kon lagaw ang paghambalan. Kay sa nambal ko na saka ka sa Don Salvador Benedicto may dala ka lang yang kwan abi habol kag daw tent abi
pwede ka na to ya ka pahigadigad sa mga kahilamunan to sa idalom sang kakahuyan kag magpiknik ka to. Ga-enjoy ka na yan sang imo sinipaglagaw sa uma. May nagapinamangkot kung pwede sila ko na makaselebrate dito sang Christmas party. Di magambal kita Christmas party kung di daw damo tawo. Pero ano giblang dapat nga buhaton ninyo kung may ara gibla pahanugot, pwede kung ano nga sitwasyon. Online sa hotline. Sa aton nga linya sa even daw nga masako ini siya sining panahon. We have on the line DSB Mayor Marcelin de la Cruz. Good morning. Good morning, Action Brian. Good morning sa tanan nga tagpalamati. Yes, Action Brian. Yes, salamat sa time Mayor. Inang kanabo ka pinamangkot. Damo gusto mag Christmas party kuno sa DSB, pwede lang bala pero hindi sila taga DSB. Halin sila sa din nga mga lugar-lugar diri sa Negros Occidental. Okay. Yes, no. Action Brian, depende sa okasyon. Not necessarily nga term gid nga Christmas party, pero kadamo man sang kakatulad na kakahiwat, mga birthday, may araman. Pero nagapabilin kita nga sa MGCQ, ang patakaran gyapon naton. Una, ang mga aton establishments, resorts, kung di sila hiwaton, di ila hiwaton kung ano nga selebrasyon man. Allowed ang 50% capacity. So, karon ang aton mga establishments dira, kinapangtag na naton kung pila lamang ang iyang maximum capacity. So, basing on the 50% capacity. So, amo na si Action Brian nga Christmas party depende na sila pero sa atmon niya sa gobyerno sa banwa kag sa tanan ginadilian tagit no pero hindi manigar nga may mga grupo-grupo nga magtelepon-tipon kag di siyempre ila na importante nga basic safety protocols kina observe nila. So amo na si Action Brian. In short, welcome ang ina nga plano abi ko na any kind of parties abi nila da o party nila rather. Pero dapat observe lang kita sa health protocol kag may ara ka mo menda mayor nga naga kadto abi sa mga nagagrupo-grupo kag manglantaw bibi sa sitwasyon nila to check or mangsaway gid daw mo sila. Yes, kapag saway gid libot in fact Action Brian kakapoy na dali sa aton patch ni pero galing kay that's the best thing we can do no. Mangsaway lamang gid kita kag mangsaway no kay ti mangdako patada karon oya ta sa aton karselda. Yes, but panukot man kita sa mga violasyon ginapang sukot man naton sila violation kagiban pa no? So ginaamo na nga aton plano. So amo na siya Action Brian. Tapos ano ni gali so amo na siya ang ano naton ang patakaran sa Banwa sa Don Salvador Benedicto Action Brian. Bisan diin da pwede mas la makapulo posting basta hindi lang sila illegal entry sa mga luta diyan no. Sige. So, sige lang, ginapang kuwan man naton, may mga open man dira kag mga kuwan nga mga area. Di sige lang, importanteng basura gid nila, hindi gid nila. Isa pa gid na. Hindi pagbilin sa amon. Mula na Action Brian, kay baluoy man kamo sa amon. So, ginapatahon ta, ginatanan, protect. Pag amon, may mga violasyon. Nagkakaigo, may violasyon pa yan sila sa penalidad, may mga citation ticket. I see. So, klarohon ta na lang this morning, Mayor, nga once nga makitaan ka mo sang municipal government dira or mga tao dira abi nga nagalibot nga naka-violar ka mo sang health protocol, manukot gidya sa violation pero di nang pagpangdakpon kag ibdalon pa sa police station. Namo sina. Bayad yun sila pero kung sa lawayo nagit nga daw alarm skandal na nga daw maaway pas pulisan dati natural ay na nga kaso. Okay, di nagin mamatago subong Don Salvador talking of destination daw Don Salvador subong no di nagid mapunggan mayor mo sa kadamuon sa mga kapihanda kalanaan kag iban pa. Mayor, ara pa to gyapon tong mga iskay na tonto nga nagakadto sa mga lugar pagkatapos may bitbit nga mga placards to remind those mga nagabisita dito nga health protocols gyapon. May ari ba ni sila gyapon? Yes, agi papawayway na to na sila kay naupos ng budget sa laban sila but some are voluntarily doing it, no? So anyway, amo na siyang aton nga tuan ng pasalamatan man sa ila pero ang iban ara man nagapasalamat man sa
Gabulig. Kadamo man volunteer sa mga pamatanon. Yes. Mayor, ang Don Salvador, kung tourist attraction na paghahambalan, nakabato na kita award abi, bisan diri sa Negros Occidental o region or the whole Philippines, may ara na ta sa Mayor? So far, wala pa ginabalay pa natin Action Brian. Kinakulang pang tao natin, kakadamo pa. But yet, looking forward. Looking forward. So, kapay nga may mga maayo kita nga makuha no nga mabulig man sa aton sa banwa kay di kasako sa aton sa pandemya kag tanan-tanan, but yet we're gearing towards it no. Dira man patapatulong ang akong ginatutukan niya na isubong ang preparasyon sa aton banwa nga sa diin mang training anay sa mga pamatanon nga wala sa pala nga mga katrabaho man kag subong man mga aktibidades tulad sang hike, biking kag makakuan kita sa mga tour guides. So, wala na siguro. Speaking of pandemya, ulahinon ko na lang ni Mayor ha. Kumusta tong nagligan? May isa nga nag-positive nga employee mo da so far na control naman sa buong Mayor. Okay na? Yes, Action Brian. May close contact siya nga duwa. Sa duwa, isang nag-positive. Tapos, ang nag-positive man nga mo ni si case number 14 naton. Tapos, si case number 14 may close contact man. So far, isa man ang positive. No? So, yes, may local transmission na kita pang nagapabilin sa 15 ang suma total. No? So, bali, 12 nang nakarecover, 3 ang positive nga active naton subong. So, looking forward na din na nandikuto ba? Yes, kabay pa. No? So, meaning atong ika-13, may duhagid siya galing nga medyo na dalayagid sa iyang pagka-positive Mayor. Damo sina? Yes, Action Brian. Yes. Pero still, ang office nato niya, way man niya na, way man niya na butang tabi, nagsira, temporaryo, o kung ano nga sitwasyon, padayon lang, office na da. Wala ba na Action Brian? Kaya una sa tanan ng mga close contacts ang aton nga mga empleyado, hindi gidya sa sunod sang munisipyo. So, wala gid sang rason nga magsira kita. Yes. No? So, muna si Action Brian. Sige. Mayor, salamat sa mga time. Stay safe and good morning. Happy birthday. Mabuhay ka, Mayor. Mabuhay ka, Action Brian. Mabuhay. Thank salamat. you. Action Hotline. Happy birthday man yung ako. Tiyan mo na, welcome ka mo nga mag-celebrate sang mga party dito sa DSB. Amo na, observe lang gid sang health protocol. Pero kung naka-intindi ka mo sa anuman nga classification, quarantine classification, MGCQ man, GCQ, kung ano nga QQQ da, wala dira nabutan Action Eden nga gina dumilian ang pagtipon-tipon mo. Pero gina-discourage gidya. Naintindihan yung bot silingon ko, wala, dira kay kabalo ka maghambal kita dumili, tikwa na namang ordinance na iya, or layi sa Pilipinas, nga ginadumili, gid, ang pagtipon-tipon, ti kon himuan ta na karon layi kag ordinance, kag kon wala naman si pandemya, karon kuha naman taliwat, na amindahan ta naman na. So, ginbutang lang ina sa idalom sang IETF, nga, kung pwede, hindi lang magtipon-tipon sa amusin nga panahon. Wala dumili ang pagtipon-tipon pero 100% gina-discourage na siya. 100% ginadumili. Nakuha niyang bot silingon. Simple lang na intindihan na, ha? Kung gusto nyo gidmanti, maghalong gid ka mo. Wala yunon ko na lang bigamay lang gid ang patrol kay para magbabay na lang ko dayon. Gin-check lang Action Alvin Grava mo. Ato ba lang si nadula nga si Novi Andico, kumusta na yan ang update sa to, na? Kay nadula sa December 19, wala gid report sang iya sini nga mga upod sa pamilya. November 19 rather. December 3 na ginsugid sang iya mga barkada kag upod sa boarding house nga siya galito ang ginabdak sa 19th Street Barangay 17 Bacolod. Ti subong ginpangita sang pamilya hindi naman makitaan ang mga upod ya sini kundi nagkalalad to. So pamangkot dira anong nagkalahinabo sa boarding house sila dira kumusta na da sila ayhan. Aris Action Alvin Graba gin-check nato ng patrol gamay lang Patrol reports. Action Alvin, kumusta ang boarding house? Sarado na Action Brian, no? Oy, sirado na pero hindi niya sa pandemya nga sirado. Hindi siya para ginsarado tungod sa pandemya Action na Brian, kundi ini siya ang ginsarado nag-umpisa pa tinalikdan nga adlaw ini matapos nga sa hibaluan naton nga ang ining edifisyo ang isa ang ining Hotel Abbey
ang igapa idalom sa repair sa construction na kag repair ang ining hotel rason nga ini naman siya action na Brian ang gilayon nga ginsarado sang mga management mismo. That is why kagina sang pagpadulong naton dito luyag man kung tani naton makaistorya ang pila ka mga personnel sa iya sini nga mga abyan o upod abi sa isa ka boarding house, and it just so happened kapag padulong naton dito kag pamangkot naton sa ila sini nga mga katupad nga nagbigad pa inadlaw ginsarado ang amo nga edification. So why man connection ang pagsira niya sa kaso nga pagkadula ni Novi kundi rehabilitation ini repair gali iya action na Alvin amo sina. Yes, close for repair ni sa action na Brian and for rehabilitation, but way pa naton mahibaluan kay ginalantaw man naton kagina kung bala ang tag iya mismo it just so happen nga nakalak sa sininga aga ang amo nga edifisyo and close for repair pero base pa-check man naton action na Brian ano gid bala ang pinaka mayor nga rason is it because sa suno kag base sa aligasyon nga may natabo nga abduction nga ang victim taga dira or doka timely doka chimpuhan gid no nga nanirado pag amo man anyways do di man magduda utod ta magmalisya man Yes, aksyon na Brian. No? So, i-follow up tani karon basi pa lamang mangina available na ang tag-iya mismo sa building in relation sa sining pag-sarado na sang hotel o kung pwede man ingat lan may problema. Rosita's pension action na Brian. No? Kaya mo man nag-mention man na di sa utod ito na interview mo nga interview ko man mo sila man na nag-mention man gani man. So sarado na ang ining edifisyo. Action Alvin yes, daghang salamat. Yes, action na Brian. Report sang patrol with action na ni Kiraw. Ang ka-action nyo, action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline. Ihatag na tanan nga poder sa PNP mga ka-action na ato lang naman din nag-update lang kita kay tiyan mo na ginatudlo nga ginapulian ni Novi before mo nga before siya gin-abduct abi for how many years naguro dira siya nagaulo star. Action Hotline. Babae ni si Novi and then may nakuno tawo si Rado na ambot may takbalo depende na sa pulis. Good morning kay Andy Salodares naga-monitor sa Matinion barangay MH del Pilar Pontevedra Negros Occidental. Salamat gid araman si Ihadroba Nil. Happy holiday sa tanan nga manglabata nan amo nang pinakamayo nga buhaton da manglaba subong adlaw para sa Sabado way ka nalalabhan gamay na lang. Way na kita sang igo pang oras sa aton sini nga pagpangalagad upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna Action Rex Cantong Station Manager Action na Magbanwa. Standby sa mga public affairs program sa Action Radio Bacolod mga ka-action. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid talos kita nga nagpangalagad sa ngalan sang regular nga anchorman Action Art Tay Hupon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Hello, my name Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,